Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulok ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong Senyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubati niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Emergency classes magapadayon sa mga pampubliko nga eskwelahan bangod sa kulang nga classrooms. 20 ka mga ilimnan sa Lacson Street sa Bacolod naga-operate nga wala sa business permit. NPA nag-ako sa pag-ambush sa mga pulis sa Calatrava. PNP Regional Director gipasinunggan ang mga biktima. Mga butanding o whale shark spotted sa Cadiz kag Sagay nga baybayon. Kag sa Good Vibes, 67 anyos may improvised nga hydropower plant sa likod sa Iyabalay, gani wala na ginabayaran nga bill sa kuryente. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga butanding o whale shark spotted sa baybayon sang Cadiz kag Sagay. Kung sa nagligad nga semana, may isa ka butanding o whale shark na nadiparahan sa baybayon sa Barangay Daga sa Cadiz City sa weekend. Duha na ka mga butanding ang nakitaan sa Barangay Tiglawigan. Istorya sa nagkuha sa litrato nga si John Rayan Ong Seria, isa ka gamay kag isa ka dako nga whale shark ang naghatag sang kalingawan sa mga pumuluyo. Sa may baybayon sa Barangay Pandanan sa Sagay, may nag-report man nga mga residente nga nakakita sang 4-6 ka mga butanding. May mga motor banka owners na gani kuno nga nagapabayad sang 50 pesos para sa tour sa baybayon. Ang lokal nga panguluhan sang Cadiz ay natalana nga magpatigayon sa documentation sa sini nga pagdagsa sang mga butanding. Sa number 9, Public-Private Partnership o Joint Venture Agreement sa panibag-o na naman ng water concessionaire. Ang ginaplano sa karon ni Mayor Abdi Benitez, inagud masolusyonan ang problema sa supply sa tubig. May report si Nico Delfin. May duwa na katuig nga magluwas indi tayuyo ng supply sang tubig daw kape kag iced tea pa ang nagatubod nga tubig sa mga gripo sa mga konsumidor sang Basiwa Prime Water. Ganing plano ni Mayor Albi Benitez, mangita sang bago nga water concessionaire agud nga masolusyonan ang kakulang sang supply sang tubig pati na ang mga reklamo nga ginapadangat batok sa water utility. So if Prime Water cannot assure us that they will go on a massive pipe laying for new pipes the city of Bacolod, I would entertain another concessionaire. GBA. PPP, whatever ang ilang gusto, the city is mandated to make sure that the delivery of these basic services are at utmost standards na. Pero sa while exist ang Basiwa Prime, ma-entertain kita na. Yes, kasi kung legally, kagiyo sa ila, I was made to understand that legally also, I am not obliged to make an exclusive. Pabor naman diri ang negosyante nga si Robert Ke, ilabi na nga kinahanglan siya kalanaan ang supply sang tubig kada adlaw. Mas okay sa may competition sa may pilihan. Amo man sining luyag ni Levi Flores, agod nga makasiguro nga malimpyo kag hindi na sila kinahanglan pa nga magsala sang tubig nga ginabayaran kada bulan sa Basiwa Prime Water. Ako lang paglantaw, mayo gani para may kompetensya ang Prime Water na kadto. Ila na yung obrado patututunto na magreklamo katugay-tugay pag aksyonan nila. Ang problema ang higko. Kung aga kung gabi ko iya sang tubig nila ang gagagawa. Halin sa sanopa na? Sa totoo lang halingit sa pagkapot sang Prime Water mayo pagani sang unang Basiwa. Mainom mo pa? Mainom mo pa sang una wala kami kabakal na ng purified water subong testingan mo na maburot gidan dyan mo. Suno sa alkalde, malawig naman nga nagapasalig ang tagdumalahan sa utility firm nga paayuhon ang sistema sa mga pipelines o galing hasta karon wala pa inisang mihura. Dugangan pa nga may pilagyapon ka mga barangay nga masami nagakadulaan sang supply sang tubig ilabi na kuntig ilinit. What we need is really investment in a new piping system.
kay kung hindi kita mag-invest sa water pipes nato, we would always have the problem of sediments nga ara na sa kadugayon sa mga water pipes nato ang anak rigo. So there will be no way we will clean this water because ara na siya. Gintingwaan sa DGCAS Negros nga makuhaan sang ilang nga bahin ang Basiwa Prime Water o galing wala nagasabat ang ilang nga manager. Nico Delfin para sa DGCAS Negros. Sa number 8, duha ka mga balay ang ginubos lamon sang kalayo sa Banwa sang Kawayan. Madasig nga ginlamon sang kalayo ang duha ka mga balay sa Barangay Kaliling, Banwa sang Kawayan. Biyernes ang gabi sa nagsugod ang kalayo. Bangod malayo pa sa lugar ang fire station sa Banwa, nagbinuligay lang anay ang mga residente sa pagpalong sang kalayo. Maswerte naman nga wala sa may nasamaran sa sunog. Padayon pa nga ginahibalo kung ano ang ginhalinan sang sunog kasubong man ang halit sang ginbilin sini. Sa number 7, NPA nag-ako sa pag-ambush sa mga katapo sa Calatrava PNP. Sunod sa rebelde nga grupo, ambush ang natabo kag hindi encounter, taliwa sa naging pahayag sang PNP. Ginako sa Roslyn Jean Pele Command, New People's Army Northern Negros Guerrilla Front na sila may kahimuan sa pag-ambush sa police patrol vehicle sa Calatrava PNP. Sa sitio Kalanugan, barangay Minapasok, Banwa sa Calatrava sa nagdigad nga semana. Sa press release ang grupo, ginpahayag ni Ka Cecil Estrella, spokesperson sang RJPC NPA, nga sila may kahimuan sa pag-ambush sa mga kapulisan, naging kamatay ni Police Corporal Jaime Nunez Jr. kag pagkasambad na day Police Captain Jesus Alba, Police Corporal Dennis Nasis kag Police Staff Sergeant Frank Caballero. Dugang pa ni Estrella, nakuha nila ang 4 ka mga assault rifle kag ammunition kag isa ka 45 caliber pistol. Samtang ginbisita ni Police Brigadier General Sidney Villaflor, Regional Director sa Police Regional Office 6, ang mga biktima sa Calatrava encounter lakip nang napatay nga pulis. Sang Sabado, nagbisita si Villaflor sa haya ni Police Corporal Jaime Nunez sa Cadiz City kag nag-award sang medalya ng kadakilaan. Naghatag man ini isang inisyal nga 100,000 pesos nga cash assistance sa nabilin nga mga himata ni Nunez nga napatay sa police operation sa Calatrava. Ginbisitahan man sang Regional Director si Corporal Dennis Nasis nga wounded in police operation sa Calatrava Municipal Police Station nga na-confine karon sa isa ka pribado nga ospital sa Bacolod City. Ginawarda naman si Nasis sa medalya ng sugatang magiting kag ginhatagan sang inisyal nga cash assistance nga 50,000 pesos. Sa number 6, 2 ka milyon ka pesos nga balor sang shabu ang nakuha sa buy-bust operation sa Banwa sang Sibulan sa Negros Oriental. Nagpatigay sang anti-illegal drugs operation ang Negros Oriental Police Provincial Office kag Sibulan PNP kaupod ang PIDEA Norpo sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Purok 4, Barangay Bulok-Bulok, Sibulan, Negros Oriental sang kaagahon sang Domingo. Nadakpa ng 42 anyos nga ginkilala kay Ian Ray kag residente sang Dumaguete City. Nakuha sa iya ang ginapatihan shabu nga nagabugat sang 265 grams kag nagabalor sang 1.8 million pesos. Magapangutubang siya sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang iligal nga droga. Sa number 5, mga barangay nga hindi makaliquidate sang financial assistance para sa nagligad nga Mascara Festival, hindi na makaintra sa street dancing and arena competition sini nga Mascara Festival. Nagkatapos na sabit sa liquidation report sa konseho ang Bacolod New Home Foundation pero wala pa din malakip ang liquidation para sa 5.35 million pesos nga financial subsidy kagin palabot sa 30 ka mga barangay nga nagpaindis-indis para sa Mascara Street Dancing kag Arena Competition kag Electric Mascara Competition sa nagligad nga tuig. Sunod sa kay Mayor Abby Benitez,
hindi na maka-entra sa kompetisyon. Ang kutob sa mga kabarangayan nga hindi makasubmit sa liquidation report sa foundation. Limitahan lamang sa 10 ang makapasakop nga barangay sa street dance kag arena competition. Nagpasalig ang alkalde nga upod ang pamunuan sa Bacolod Youth Foundation nga bisan ginpalipot ang festival days sa ang tuigan nga kahiwatan, magapabilin nga magarbo ang nagahilapit nga Mascara Festival 2023. Mascara Festival. Hindi, I think may mga ibang ako mga ginalagas. Ano matabo sila? Hindi sila, ang batid ko, they will not be allowed to join. Kung aras sa top 10 nga wala ko. Mas kinara siya sa top 10. Sa number 4, tatlo ka sunod-sunod nga adlaw nga nag-record sang zero hog deaths ang mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Inisunod kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana nga nagsiling nga humalin sang Biyernes tubtub kahapon nga adlaw Domingo, zero kun wala sang may na-record nga hog deaths sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. May 20 tanan ka banwa kag syudad ang nag-report sang swine deaths, humalin sang nag-igo ang masakit sa mga baboy. Ang banwa sang San Enrique ang nag-record sa pinakamataas nga swine deaths, 2,671. Nagasunod naman ang Bago City nga may 2,433 kag Valladolid 2,390. Humalin sa triple digit nga recorded swine deaths na naog ini sa 2 padulong sa single digit kag karon 3 na kaadlaw nga zero swine deaths. Sunod kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, padayon nga wala nagatugot ang probinsya sa pagpasulod sang baboy kag iban nga pork products gikan sa iban nga probinsya. That just goes to show that we're doing something that works, no? And we will keep on arming our hog raisers and whether or not commercial or backyard with the facility, with the laboratory that will make them, that will aid them in detecting as early as possible ang aton nga mga ASF or other kinds of hog diseases so that ang proper biosecurity measures ma-implement nila. Sa number 3, probinsya sa Negros Occidental magahingyo sang exemption sa pila ka mga proyekto sini may angot sa Comelec ban may kaangtanan sa barangay kag SK elections. Ang Provincial Legal Office sa Negros Occidental nagapakig-angot na sa nagkanilain nga mga departamento sa probinsya bahin sa ilang mga ongoing ayuda sa mga barangay agud malakip sa igahingyo nga exemption sa banning. Sunod sa kay Provincial Administrator Frando Diaz nga nagsiling nga sang nagligad pa nga semana nag-request ang Legal Office ang listahan gikan sa mga departamento. Dalakip man diri ang assistance para sa mga hog farmers nga naapektuhan sa hog deaths. Tubtub sa karon wala pa masugdan ang pag-release sing tig 2,000 pesos nga financial assistance pending sa clearance gikan sa accounting office. 10 million pesos ang inisyal nga napain nga pondo sang probinsya para diri. Last week, ang aton nga Provincial Legal Office nagpagwa na sang request sa aton tanan nga mga departments nga may ara ayuda sa barangay that ang ilang projects malista na nga daan so that we can request Comelec for the appropriate approval for exemptions ang sila nga mga projects. No? Dala na ni sir. Dala na siya. Sa number 2, ka mga ilimnan sa Lacson Street sa Bacolod City nga natutiban nga wala sang business permit ang ginabisuhan nga temporaryo magpanira samtang nagahikot sang ilang nga mga permits. Gininspeksyon sa katapos ang Business Permits and Licensing Office, DSSD kag City Legal Office ang mga nagaidas nga ilimnan sa 17th Lacson Street nga malapit sa mga eskwelahan sang Biyernes ang gabi. Sa 24 ka mga kumbuyuhan, 17 ang ginisyuhan nila sang notice of violation tungod wala sang business permit.
tatlo man ka mga ilimnan ang makaduhan na nga nagbaton sang notice of violation tungod nag-operate nga wala sang permit. Nagpanugyan si Stella Rose Rayos, ang pamuno sang BPLO, nga temporaryo anay nga manirado ang mga ilimnan nga nadakpan wala sang permit samtang ila pa ini nga ginahikot. Si Mayor Albi Benitez ang nagmando na sang pagtukod sa task force nga magatutok-batok sa pagpameke sang business permit kag magahatag atensyon sa mga commercial establishments agud mapasiguro nga nakarehistro kag may mga permit sila halin sa syudad. Sa records ng BPLO, may 9 na tanan ka mga peke nga business permit ang ila na confiscate pinaagi man sa routine na inspection sa mga kumbuyahan. Is ma-endorse kami na recommendation for closure sa City Legal Office. Wala pa na-close eh. Wala pa may napa-close. Wala pa may na-close. So far, wala pa. You know, upon interviewing sa mga business owners, regalo man sila nga nagpa-process lang sila. Hindi man sila mismo nga sila ang nag-process. So, ang ina-advise na ginamon sila is makadto sila sa office kag i-process sila tadlo ang ilang mga papers. So, kung whatever documents nga ara ginakapitan nila, dala na nila sa office para at least ma-validate man namon. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Emergency classes tuga sa kakulang sa mga classroom sa Bacolod City, bagapadayon sa gihapon sa sining school year. May report si Nico Delfin. Bitbit sa mga ginikanan ang ilang mga silhig dungan sa pagsugod sang Brigada Eskwela sa Estefania Elementary School kay inasang aga. Matapos nga makapa-enroll kag patod sang classroom sa ilang mga anak, nagbinuligay sila sa pagpanglimpyo sang eskwelahan para sa natalan ang pagbukas ng klase sa Agosto 29. Ang third-year student nga si Colt Cassidy de Lemos, naminta sang ginagamit nila nga barak sa Arnis Club. Ang iyang manghod ang nag-eskwela man sa Bulutuan. Kada brigada, gabulig ka de? Nga man gabulig ka? Kay dire mga mega practice do balay na din naman ang elementary. Nangin kaupod man sa mga ginikanan ang mga kapulisan sa pagpanghimos. Suno kay School Principal Reggie La Chica, masako man karon ang pagtukod sang duga nga duha ka classroom agud nga mapahagan-hagan ang problema sa kakulang sang hulot klasihan. Tubtob karon ginapatigayon sa eskwelahan ang emergency classes halin kindergarten hasta grade 3 agud nga ma-accommodate ang kadamuon sa estudyante. Ilabi na karon nga full blast na ang face-to-face classes. Ang solusyon to subong, ang grade 3 gin pares ta sa grade 1 kay man malipot ang time sa grade 1, malaba iya sa grade 3. Di ang gintunga ka naman ang grade 2 kay medyo malipot gawa. Di ang nagliga diya kay grade 3 puro laba, di overtime kayo maestra kalabot. Ano ang scheme na patuman emergency class ta. Emergency classes. Two shifts. Bali may agahan. For how long na ning ano? Pag transfer ko di kay pandemic 2021, pag start sa face-to-face last year, among nasa yun. Sa records ng DepEd Bacolod, kapin sa 121,000 na ginapaabot nga enrollees sa mga public schools kung sa diin may pagsaka sa kadamuon sa kindergarten kag grade 7 kag 11 students. Sa tion sang kalamidad o kung may malain nga panahon, iga patuman naman sang DepEd ang blended modality agud mapadayon ng klase. Blended learning man ang isa sa mga pamaagi sang iban nga bulutuan agud nga masulbar ang kakulang sang classroom sa pagsugod sang madason nga school year. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes, grade 4 ang natapos ng isa ka 67 anyos nga lolo nga nakahimo sang isa ka improvised hydropower plant. Bangod sini, wala siya sa may ginabayaran nga bill sang kuryente. May report si Romeo Subaldo. Sa sulod sang masobra sa 3 na kadekada, wala may ginabayaran nga bill sa kuryente ang 67 anyos nga si Nicanor Cordero. Pero may suga man siya sa ilang nga balay, makalantaw man siya sang TV. Ini nang imposible, pinaagi sa iya nga improvised nga hydropower plant sa likod lang sang iya nga balay sa Sitio Bulong, Barangay Linuthangan, Canlaon City, Negros Oriental. Ang iban nga tubig gikan sa irigasyon sa tiilan sa Bulkan, Canlaon, ginadivert ni Tatay Nicanor sa iya nga hydropower plant. Kung mag-igo na gani sa paddle ang tubig, ginapatiyog na ini.
Ang puwersa nga makuha gikan diri, amo naman ang nagakadto sa dynamo nga amo ang gina-convert sa power. Kaagjaran, may kuryente na sila. Ikaw lang ya? Ako na ito. Wala man natando sa imo? Tayo ano natapusan mo sa Grade 4. grade 4? Amo ni ang imo no brahan. Amo na. Di mo na kuha ang ideya. Uy, ko sa ideya, sinangin ko ako na labas sa lata, blan nga imo nga butakan sa uton-uton, pagkiyog ko, kabunalan sa tugay, pagkiyog ya. Oo. Iko ini daw may ideya. Dito nagsugod, nalibigo. Asa nang nandako? So ang imo kuryente, Di ka tiga kwa. wala kay kakuha sa Noriko. Uy, ari. Kung brown out, siya ang ginadalaganan sa iyang mga kaingod balay. Gani sa nag-igo ang bagyo nga Odette sa isla sa Negros. Malapad nga area sa isla ang binulan nga wala sang kuryente. Pero si Tatay Nicanor, wala mawad-an sang power supply. Diri naga-charge sa iya sang cellphone kag battery para sa suga ang iya mga kaingod balay. Bilib sa kay Tatay Nicanor ang iya nga mga kaingod balay sa iya nga kaalam. Sanong lasting nga nalawig mo na pag bagyo? Odette? Udit. Lawig di wala ang kuryente? Oh, mga sobra bulan. Binulan? Oh, binulan ng udit. Nga wala ka mo kuryente? Oh. Di ka mo ka-charge sa iya balay? Dire, charge mo siya cellphone, battery, ng battery nga mga konbla. Para sa- Chargeable. Para Sa radyo? Oh. Hindi, para sa suga lang po. Grade 4 ang natapos ni Tatay Nicanor pero napaminsalan niya ang ining ideya. Suno sa iya, gintagaan siya sa makaako sang kaalam nga mahimo ang ini nga improvised nga hydropower plant. Natagal siguro sa mahal nga Diyos nga ini nga ideya. May baluan ko para mapuslan ko. Gitagaan ka sang? Sang kagamanan siya sang amahan nga talin ba? Talin ko ninyo. Ginoo nagatag sa imo sang kaalam Kaalam. nga mahimo mo na. Gamay mo ito. Libo-libo ang gingasto niya para tigayon ini nga makompleto. Pero suno sa iya, worth it man ang tanan kay wala siya sabi ginabayaran nga bill sa kuryente kada bulan. Barbuga na man niya tubig siguro sa tiilan sang kanlaon no bisang di damo tubig eh. Kaya ginaiming classic examples ang imo bala na take advantage mo kung ano nga resources May ang ara ara sa imo. Ang pinakanabi, Barb, sa nagbagyo, tanan wala kuryente, siya may kuryente, siya ang ibulig sa iya mga neighbors. Kaaga mo itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Ito dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.